publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. It's time. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pizza size na bulan sa Nobyembre, tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, advisory sang DOH angot sa pagpatigayon sang COVID-19 booster shot, padayon pa ginahulat sang EOC sa siyudad sa Bacolod. Police Station 2, may person of interest nga natumod, posible may kahilabtanan sa pagpatay sa GRO sa Barangay 2, siyudad sang Bacolod. 3 ka persona dakop sa ilegal nga panahor sa siyudad sang Talisay. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nagwa sa Social Weather Station SWS survey nga mas madamo nga adult nga Pinoy ang handa nga magpabakuna batok sa COVID-19. Sa face-to-face nga interview, alin Setyembre 27, tubtob 30 sa 1,500 ka adult Filipinos nationwide, 64% ang gusto magpabakuna. Nga mga siyam ka puntos nga mataas sa 55% nga na-record sa Hunyo. Sa gusto magpabakuna, 25% ang nakakumplito na sa 2 ka dose sa bakuna. 10% sa first dose. 23% ang nagpasiguro nga magapabakuna, kag 6% ang mahimo nga magapabakuna. Samtang 19% ang hindi pasigurado nga magpabakuna, kag 18% ang hindi magpabakuna. Ang ako niya, respetado ko. Kung ano ka man nga sikta, nga may ara sikta ya nga hindi gusto nga magpabakuna, inaya respetuhon naton bangod sang ila pagtuluuhan. Ang akon lamang, simple lang ang akon ginayo. Kung mahimo, nga malikawan naton ang malala nga balatian, ang malala nga pag-igo sang COVID-19, mas maayo nga magpabakuna kita. Ang pagpabakuna, dipinsa sa lawas. Sa akong pagtuo personal, dapat ang imo lawas atipanon mo, kaya ang kabuhi mo, ginhulam mo lang. So bagod ginhulam mo ang kabuhi mo, kinanglan proteksyonan mo. Kag kung ano nga proteksyon ang nagakadapat sa lawas, himuon naton. Ang pagbabakuna, proteksyon sa lawas. So bangod, hulamang kabuhi ta, proteksyonan ta, wala ka man na pirdihon kung magpabakuna ka. Ako na ya, personal nga opinion, nga dapat proteksyonon ng lawas, kay ginhulam lang naton. Katag man siling sa Diyos,
buligi ang kaugalingon mo, kay buligan taka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na. Bago damo na aga pa. Kay Hinida Ordonez, good morning. Kay Lawrence Magno, good morning. Si Aida Alunan, ari na siya. Si Payunggayong Rinan, ari naman, aga pa. Nakalusot na, good morning ko na. Mayong agaman. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:11 na. Aber, pasiplatan tang patrol sa sining nga mga tinion. Sigurado, nagalagulad na sila sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Idulong nila, Observation Report. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Ang laragway sa pila ka mga dalanon sa syudad sa sining aga masyado katawhay. Aksyon na Fred, no? Although may makita na kita. Sa pila naton ka mga kauturan na temprano pa bugtaw going sa tagsa ka mga merkado. Aksyon na Fred, no? Sa sining aga. And may nakitaan man kita diri, pila ka mga salakyan di pasahe ang nag-amat-amat naman sa pagbiyahe halin sa north o kung halin south going north direction, meaning if you are passing through sa area naman sa dalan sa Lacson sa sining kaagahon. Aksyon na Fred, may pipila na ka mga tricycles, may pila naman ka mga salakyan di pasahe ang nag-amat-amat na sa pagbiyahe. Natalo pang danta. Aksyon na Fred, kagina ang mandalagan salakyan di pasahe bala. Aksyon na Fred, way na plastic barrier, Kakas na. kakasman. Aksyon na Fred, although may pila diriya ka mga salakyan may ara para pabili ng ila sining nga plastic barrier, pero may ibang diriya nga ging kakasgid, no? I don't know kung may permiso na ni Aksyon na Fred, no, sa syudad. May ara na. May ara na executive order na si Mayor Bing. Tingala naman ka Aksyon na Fred nga ang ibanderiya nga ginakakas naman nila, no, ang ila sining plastic barrier. Aksyon na Fred, at least importante diri at 70% sa capacity sa sinakyan o kung mga pasahero. At least ang importante matuman gid, no, at least para ma-maintain kat paano. Aksyon na Fred, no, ang social distancing bisan duty. And of course pulo ka pisos mong gyapon ang biyahe. Kigintilawan ko ni kagabi. Aksyon na Fred, amot ko pila na subong ang pliti, ko diri ko nakitaan, pulo ka pisos ang pliti kada pasahero, no. At least mong kabawi na ni sila sa ila siniiya. Aksyon na Fred, nga sa kataas bala sa presyo sa gatong sa Wala ka kabalo sa pliti kay manti may BMW ka mo. Kung sa Aksyon na Fred, ginausar man naton ang aton yang DT, no? DT nga motor na walang ditulod. Amo ng DT, ditulod. Anyway, Aksyon na Fred, no? Amo nga pila ka mga laragway nga nakita laragway sa dalanon sa syudad sa Bacolod. Ginpadulungan namo ni Hado ni Aksyon na ninyo ang pila ka mga baligyan karon, especially Burgos Public Market. Pamangkot man nato Aksyon na Fred as to sa pila ng pinaka-latest nga presyo sa manok sa karon, karne naman ta.
Ang manok aksyon na Fred, especially ang mga may pangalan nga mga manok abi branded like Magnolia, Matic aksyon na Fred, 170 na subong nagsaka sila. Aksyon na Fred, nagligad to 145, 150, nagsaka sila into 20, so 170 pesos. Ang whole chicken, plus A ni siya, wala ulo, wala tiil, ang tawag nila is 170 pesos ang kada kilo. Sa choice cuts today, of course, the same sila gihapan action Fred, 170 ang chicken legs, ang chicken wings, and chicken breast. Medyo mahal, although ang atay subong action na Fred sang manok nagmahal man into 200 pesos kada kilo. Nagpadulong man kita action na Fred, no? Para sa pila ka mga presyo karon sa karne sang baboy, ang unod sa karon ta nagapabilin sila action na Fred, unod sa baboy is 250 kada kilo. While ang mga choice cuts naman, kaangay sa nga pork chop, pork belly, kaga iban pa, amani aksyon na Fred, ang bili sa gihapon is 250 kada kilo, while ang paras sang baboy is 170, while ang tiil sang baboy is 170 pesos kada kilo. Now, diri naman kita aksyon na Fred sa presyo karon sang karne, ang baka sa karon na 320. The same sa gihapon sa mga previous, wala sila nagsaka, pero lauman ta basin by next month medyo mamat-amat na ni aksyon na Fred, no? Okay, amani ang kung ma-order ka naman kansi sa baboy, especially kansi bones, is 260, while ang lalagaon diriya is 270 pesos. Ang observation sa patrol ginadulong sa inyo sang life extension vitamin D3. May mataas na dosage sang vitamin D3 agud pakigbatuan man ining viral infection. Amani ang bitamina nga nagasuporta sa imo lawas ako agud pakigbatuan man ang imo problema sa korason, diabetes, depression, kag ginapunggan niya ang control reduction ninyo bugina ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:18 na. Kay Sherlyn Arnaiz, good morning. Dira kay Florencia Villacampa, nagamonitor sa La Union. Kay Erne Odasco Lidas. Kay Marciano Bugaay, good morning. Woodstock, Barangay Tangob, nagamonitor kada aga. Taga Tangob, good morning. Nira kay Hinida Ordonez, morning lang. Taga Montilla, Moises Padilla. Sige. Maricel Alonsabi, good morning. Sa kay baby ko Hope, galantaw siya upod sa akon. Taga Sinda, Conchita Coscolwela, Barangay Sagang, La Castiliana. Kay Angela Gayondato Castillo, good morning. Monitor ko diya sa Bangga, Tutong Barangay Pilisa, Tamyaw Comaricon Castillo, Gloria Moreno sa Libanon. Si Anisito Libuon, good morning. Kay Eden Medina, good morning. Tamyaw ko lang si Bimbo Arcillas sang Barangay Binubuhan. Kay Rochelle Polhincio Susana, good morning sa tanan ko no, nga nagapamati, kag nagamonitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Kay Ters Vergara Sanso, good morning. Monitor ko di sa Moises Padilla, morning kay Hinida Ordonez. Subong man, kay Sherwin Hugos, nagapamati si Morina Esconde Sarasya, Barangay Sibukawan, Isabela. Kay Ronnie Gordon, good morning. Sa aton dali mga kauturan, ang libreng medical...
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Yes. Sa pakatuig. Sabo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Desisyon 2022. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Tikang sang panahon. Low pressure area, nakitaan si Tintaw Consinto, si 75 kilometro, southeast sang Coron, Palawan. Amihan, amo ang nagaapekto sa northern kag central Luzon.
Western Visayas, lakip ng Negros Occidental, Bacolod, maka-eksperyensya sang magal-umon nga langit, may latalaptang nga pagtupa sang ulan bangod sa low pressure area. Mahinay, tubtub kasarangan nga hangin gikan na sidlangan, pakadto na aminhan na sidlangan sa Negros Island, kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Si Milili Uligo Gatamyaw kay Vanessa Star Mayo, Jinky Dialagdon, Ibon Bosher, Miralyn Tibag, Lily King, Rimar Siwato, Imperial, Siwato Imperial, Noel Amar kag Alex Muntisa. Kumpleto gid ang kabiyanan niya. Kay Chupilo Espanola Jr., good morning ga monitor sa Tagda Zone 3 sa Hinigaran. Si Star Mayo, ari siya. How do action, Fred? Happy weekend lang. Sige. Kay Star Mayo. May si Star niya kay Galagaw la Pirmino dito sa Minnesota. Tamyaw ya, iya sininga utod, si Mrs. Alvarez, Nets Mercado Herrera, Ibalina Santangob. Sige. Kay Iba Gadas Baterna. Tamyaw ko si Nunoy Baterna III. Happy birthday sang Lagana La Carlota. Kay Utay Benedicto, tamyaw ka na Mano Ortiz, Padon Jason Jr. Fernandez, Topper Palses, Bert Mercado, sang Plaza Mart. Nagamonitor ang Plaza Mart. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na
tulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the name naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nakadamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang atong responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners
nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ko sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagado, no? Naman ang baka! Tutungo sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa atong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. sa anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag drang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-kuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati lang, base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Kamusta si COVID? Naka-record ang Western Visayas ang 165 kabag-o nga kaso sang COVID-19 nga nagdala sa kabilugan 143,523. Sa bag-o nga kaso, ang Negros Occidental may ara 70. Ang Bacolod may 42. Ang probinsya sang Iloilo may 20. Ang Capiz 13. Ang syudad sang Iloilo 11. Bada naog. Tingala ko mga dola na korpyo dito. Antique 8. Kag Gimaras isa lang. Baka namin, no? Ang Gimaras isa lang. Nadugangan sang 24 ang recovery nga nagdala sa kabilugan nga 130,948. Kag 35 ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan 3,567.
samtang 8,971 ang aktibong kaso sa Western Visayas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Nagaupod lang kita sa kalisod sa pamilya sang nagtaliwan naton nga abyan. Amo na bla kong siling ko, naging panugyan ko gid nga magpabakuna, tigaling hindi naton mabasol, iyan na pagbati mo. Di wala ta mahimo, no? Di nagtaliwan gid. Sa pamilya gali ni Councilor Lyndon Kanya, ang Aksyon Radio Bacolod, kag ang tanan sini nga katapo, nagaupod sa kalisod sa pamilya sa nagtaliwan nga si Anay Councilor Lyndon Kanya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Si Jinky Di Alagdono, happy Saturday ko no. Morning lang kay Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, kag Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montisa, Millie Uligo, Michael John Season, Lily King, sang UK, Rimar Suato Imperial, sang Lancaster, California, kag Alma Oligon, kag tanan nga pamilya niya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Rome Pasustinto, good morning man. Subong man kay Eb Rose Patigayon Balulot, good morning. Kay Elvira Hilugo, nagamonitor siya sa Charito Heights, taga Charito Heights, good morning. Kay Cyril, good morning. Nagamonitor kami sa Sinda sa Labangka, Barangay San Miguel, La Carlota. Kay Marlin Diaz sa Barangay Sumag, taga Barangay Sumag na good morning lang. May lang pag-monitor tagsagid kaadlaw. Kay Richard Malayang, good morning. Monitor sila sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Martin Aliling, good morning man. Kay Ruth Antiquinia, morning sa Bacolod dila sa Santo Niño Build. Kay Madam Aping aga pagaluto sa karinderya. O sige, areglado. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4.2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Wala pa kuno sa nabaton nga oposisyon ng Comelec. Bacolod batok sa aplikante nga nagparehistro sa uli nga simana sang extended voters registration. Suno kay Bacolod Comelec Officer Attorney Katrina Kanya, base sa schedule nga ginpagwa sang komisyon, Nobyembre 8 pang katapusan nga adlaw sa ila pagbaton sang petisyon antes ang gintalana nga ERB hearing sa palaboton nga Nobyembre 11. Sa piyakabahin, laglabot naman sa 8,212 kapanibag-ong mga voters registration application ang ilan na tigayon nga maokomodar sa 15 kaadlaw nga nabilin sa extended voters registration. Porte. So, lantawon pa ni sa ERB hearing, dra na tag tanan-tanan usisaon kon bala ini sila matuod nga mga butante kag pwede makabutar dire sa siyudad sang Bacolod para bala kwintas klaras gid nga wala sang nagparehistro, wala sang nagparehistro nga hindi taga dire. Kung hindi taga dire, posible medyo talakayon pa ina sa ERB hearing kon bala pahanugutan ini sila nga makabutar dire sa siyudad sa Bacolod. Iti madamo pa nimong sang mga kuskos balungos pamangkuton taga diin ikaw pamangkuton ang mga opisyal sa Bacolod matuod bala nga ini siya pumuluyo sa among barangay iban pa. Di pagkatapos nga madesisyonan sang komisyon, mahimo ikaw makabutar o mahimo kakason ikaw sa
listahan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Dira kay Jonathan Bernardes, good morning from Binalbagan Fire Station. Taga Fire Station sa Binalbagan, good morning. Baos tuto balulot ara. Si Jimmy Latido Sr., morning. Shout out lang sa Purok Kawayanan, Gamonitor Subong. Taga Purok Kawayanan, good morning lang. May lang nga pag-monitor. Kay Judge Snap Diamante, gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Riubin Tamposang LTO. Good morning lang. Kay Dr. De Valencia sa Binalbagan. Stoto Raul Alibuga, galadlad ka na pamahaw mo na. Kay Roy Marino. Kay Paririmias Arroyo. Kay Councilor Rone Torino sang Don Salvador Benedicto. Good morning. Kay classmate ko Efren Pumpirada sa Mercado Sumag. Dira kay Philip Bilyesa sang Murcia. Good morning. Kay Marvid C. Kay Johnny Dalgo sa Manapla. Si Pari Erning Hurilia, gabugtaw na ni. Si Ihado ko Richard Binos Kagtuto sa Barangay 4 morning. Si Paring Istoy Querido, abi bangon da kag mag pudag-pudag it walking tagsagid kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Kay Patrick Disina, good morning man. Kay Olive Tababa, naga-monitor. Mabalik ako pagkatapos ini. Ikaw na ang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon Aksyon Radio.
una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat nato nga pasiwala nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot. Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Sa sobrang barina kay Presidente Rodrigo Duterte, sila niya hindi na ako magpapili Vice Presidente. Subong niya kahapon ging kumpirmar sa Malacanang nga si Presidente Rodrigo Duterte posible, tagdako ang posible
nga magapapili senador sa tuig 2022. Porte, ginakuan gisa ni Cosimo niya dagan bla Mr. President, senador para nga himuon ka na munda nga presidente sa Senado. Ba, wala pa gani. Wala pa sigurado daw ginaplano na sang kaalyado ni Presidente Rodrigo Duterte nga padalaganon senador kay inisya pagahimuon presidente. Hindi na sang pungsod Pilipinas kundi himuon sa presidente sang Senado. Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5. Morning da. Kay Jose Mungcal Torilla, gamonitor sa Binalbagan. Kay Rosalina Ariano Espadero, good morning man. Kay Jeros Christian Palomaria, good morning. Pa-shout out kuno para kay Cyrus Himarino, Akatura sang Binalbagan. Star Mayo Arisawa. Star, good morning. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Sandigan Tinog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita, magdala, inspirasyon Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon Patayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Patayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Patayon Aksyon Radyo Pagkulong nun kag negrosanon Inyong nga pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Bakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampiligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sinsan anong nagkalintangan Responsable
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Aber kapi-kapi kamo anay da, Dr. Al Kootso na. Aber, diri kita. Police Station 2, may person of interest na nga natumod posible may kailabtanan sa pagpatay sa GRO sa Barangay 2, Ciudad sang Bacolod. Luis Balita. Detalye sinipod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report kikan sa Bacolod City Police Office. Apisar nga uncooperative ang pamilya sa napatay nga si Ranlin na maming apang makapadayon ng investigasyon sa Police Station number 2 ang kutili sa paglutang sa biktima nga nagresulta sa kapatayon sa Nobyembre 3 sang hapon sa Purok Lampirong Barangay 2, sining syudad sa Bacolod. Sa kay Police Lieutenant Junito Pastrana, Deputy Police Chief sa Police Station number 2, gindala na sang pamilya ang bangkay sang biktima kag wala ini nagpasugot nga ipaitalom sa autopsy ang iya sining nga bangkay. Sunod kay Pastrana, magapatigayon ang ila sininga case build-up. In fact, Action Fred, mayara na sila kung tani person of interest na posible may kailabtanan sa kamatayon sang biktima. Isa sa mga gulog ang ditutukan sa Police Station number 2, amo ang trabaho ni Maming bilang isa ka GRO, bangod sa impormasyon nga nabato ni Pastrana, kalabanan siya sininga biktima, matapos nga iya sining ginapahalipay, ginakawatan sini. Ang pinakauli nga biktima nga posible amo ini ang nagturod sa suspitsado nga patyon si Maming amo ang pagkadula sa iya sini nga driver's license. Sa pag-imbestigar ka, wala na ni siyang iban nga koneksyon, amo lang gid ni siya. In fact, hindi lang isa, hindi duwa, tatlo, kadamo na nga bisis nga mga tao nga kapangita sini sa iya because ang iya nga lang aktibidades, tira nga illegal nga activity, tira lapit sa breed port. Alam mo sir, ang ining driver's license, although nga siling nga driver's license lang ang binga magkuha sa driver, nga agin patay gid siya. Dito ko na-realize sa pag-investigar nga ang driver's license, amuning palang nga buyan sa mga truck drivers na mo. Once nga wala ka driver's license, no travel. Ang pinaka-latest niyang atong biktima niya, before pa to sang kalag-kalag daw mga 27 siguro 28 niya na biktima, nadula na ang license. So, atong tao nga to, gutuman to.
Isa kasi man, paano ka nung kung may pamilya? Kalabanan sir ng mga truck driver ta, indigin man sila may kaya sa pangabuhi mo. Tungkol sa kainit, kag sa kuan sa aktividad. In fact, gani, sa pag-investigar ta, dira sa palibot, kinakonsider na ng biktima nga as nuisance dira sa lugar. Kasi may mga bago nga truck driver, mo naman na mabiktima siya, except sa mga iba niya nga nakakilala na siya, wala na sa ginapak. So there are hundreds na drivers diri sa reclamation ang nagakwantang mga aktibidad dito sa pila ka truck sinadangga sinambukat mo na. So, silingon sir nga there is possibility nga ang naghimo sang krimen mismo man ang iya nga nangin biktima. Yes sir, yes sir. Amo na, di ba, Aksyon, once na mapiktuan na pangabuhi mo, hindi lang ikaw, pati pamilya mo, wala na sang kaunon, may tendency nga. Amo na mga possibilities nga ginalantaw ta. Action Fred, si Police Lieutenant Julito Pastrana, Deputy Police Chief sa Police Station number 2. Ining report, report kay sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Kay Jamel Florindo, good morning. Kay Rimar Biranyo Lingoste sa Barangay Hagimit, La Carlota City, good morning. Kay Ana May Maribiles, naga-monitor sila sa Silay. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, taga-Tangob na good morning. Kay Romila Ocalinas, mayong agaman. Kay Dodge Dalida, good morning. Sige, nagakapi-kapi sila. Kay Toto Ryan Balues Antikira, good morning. Tamaya pamilya Balues sa Barangay Gintuban, kag pamilya Antikira, dira sa Sinda Conchita Isabela, labi na ang bata ko nga si Ethan Ryle sa Banwasang La Castillana. Kay Michelle Sayo Gimeroy, good morning man. Kay Crisilda Balindis Iman, nagamonitor sa Panglao, Bohol. Kay Erwin Dicatoria Gonzales, good morning. Dira sa Sakuko Itiri sa Maao Public Market. Kay Ruming Estrabon Hidalanga, sa Barangay Talaban, Himamaylan, gamonitor man. Bao si Mabirek Anton Diaz, sang Patria Village. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikaw. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton resulta Small Town Lottery. First draw 1636. Una nga bula resulta 16 kag 36. Second draw 23-3. Ikadua nga bula resulta 23 kag 3. Third draw 9-4. Ikatatlo nga bula resulta 9 kag 4. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita. Baw sa kadako-dako sang kun madaog kasi ni galakat kas dalan galungo-lungo mo 264 milyones 557,261. Baw kita na kami ni Ilres ni sininya sino gani ka? Sino ganing ngalan mo? Lipat ka patimigo mo. Hamak mo, 264 milyones. Kombinasyon in any order, 22, 43, 19, 12, 13, 2. Resulta sang 6, 5, 8, 22, 43, 19, 12, 13, kag 2. Sa ilo kita, 645 ang jackpot 12,268,535. Doga libog ulo kos ni ang kombinasyon sang 645 nga daw nagdubli ini. Daw hindi ko maintindihan. Ang 645 ya, ang iya sini nga jackpot 5,221,000 nga ang nag-amo sining plastada. Abi Aksyon Elre palihog ko sang 645 da. Gadua-dua di ko. Hindi pwede lawagon nga gadua-dua kay kakadakos ni milyon na daan mo. Ba kung sumala kitas ni mabasulan pa kita. Kwaon ta resulta na 645 kay Elrea. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:20 na. Ba si Maverick Anton Diaz, birthday mo subong. Happy birthday gid kay Anton Diaz sang Patria
Village. Ana May Maribeles, good morning. Shout out sa vulcanizing ni Rogelio Sales. Sige, morning dira sa imo vulcanizing. Ari ho, may ipamangkot lang anay ako. May asma ka mo. Wala untat ang pag-ubo ninyo. May numun. Uh, 645 ni no? 645 ang jackpot 12,268,535. Ari ang resulta in any order 9, 32, 10, 24, 17, 33. Resulta 645 9, 32, 10, 24, 17 kag 33. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 5:22 na. Dira kay Ame Agustines Baron, good morning. Subong man kay Inday Blasa, kay Nimisha Roques, good morning. Dira sa Mambulak sila kuno, kay Kagawad Timay kag Munet Lubaton Tamyaw kamo ni Milili Oligo. Kay Evelyn Pamusino, good morning. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po dito medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po dito medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Basa lang ko sang text message. Alin pa ni kahapon ang paurat yaw. Sorry again, hindi ko na mabasa. Hindi ka mo magpadala sang mensahe nga binastos kay hindi ina pwede nga basahon sa kahanginan. Kung may akti, hindi na ito mabasa. Sorry gina. Medyo mulumag-ana gawa ang mga tinaga nga ginagamit. Morning da kay Donald Kabasag, kay Antonio Cervantes sa Purok Brotherhood, Barangay Sumag, good morning. O sige sa Cervantes family, naga-monitor dire sa Norwegian Anchor. Wow. Kay Giseline Blanan Bene, good morning. Kay Luisa Kaunga, happy 60th birthday ba? Si Luisa, ika-60 anyos yung kadlawan. Kay Aladino Villalos Lumakad, good morning ga monitor sa Agisan. Si Christian Rua, good morning man. Kay Rupino Ira Gabino, ga monitor sa Handumanan. Taga Handumanan, good morning. Kay Nathan Burumio sa Barangay Panakiyaw, Isabela, happy listening ko no. Taga Barangay Panakiyaw, dila sa sitio Sulbod, Moises Padilla, labi na sa Burumio kag Hermohino family. Kay Milvin Peñapel, good morning. Nabasahan ko man sa cellphone, talagsa ko lang ginabrihan
Happy birthday kaliya kay Ila Jean Panes, 12 anyos na. Happy birthday gid. Dira sa San Isidro, Barangay Cubay, La Carlota City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na diri kita. Advisory sang DOH angot sa pagpatigayon sang COVID-19 booster shots padayon pa ginahulat sang EOC sa siyudad sa Bacolod. Si Aksyon at Tayhupon may report. Aksyon at, please go ahead. Good morning, Aksyon Fred. Ginapaabot sa Emergency Operations Center kon EOC sa siyudad sa Bacolod ng advisory gikan sa Department of Health angot sa plano nga pagpatigayon sang booster shots vaccination drive. Suno kay Dr. Chris Sorongon, EOC Deputy for Medical and Data Analysis, kahapon nga daw gintalana sa DOH ang pagpagwa sang advisory kag guidelines apang wala pa sila sang nabaton nga komunikasyon. Dugang panisurungon target sang syudad nga opisahan ang pagbakuna sang COVID-19 booster shots sa palabuton nga Nobyembre 15 sa mga priority sector nga ginalakipan sa mga health workers, senior citizens kag mga individual nga may comorbidities. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon at Tayhupon na sa balita o na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31. Mabalik kami pagkatapos ini. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kapo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our
our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry S. Pulgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share. Philippine Standard Time, las 5:36. Kadlaw na lang, Pasko na, 56 dias na lang. Dagdag ng 2021, saylo na kita sa 2022, adlaw, kagtuig sang eleksyon. Kay Jean Marie Dison Tirol, mati lang kami sa Canlaon City. Kay Cathy Bear, good morning man. Kay Bobby Ropano Galbe, good morning. Kay Jinky Katalugo, sang Kanturay, Sipalay City. Kay Diding Alohaminto, good morning man. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
Ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ano ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:42 na diri kita. Tatlo ka persona dakop sa ilegal nga panahor sa siyudad sang Talisay. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred, dakop ining tatlo ka mga persona nga nagapatigayon iya sang illegal nga sugal dira sa area sang Hacienda Xian, Barangay Zone 12-A, siyudad sang Talisay, tinalikdan nga hapon. Ang mga suspitsado ginkilala sa kay Ricky Buatag, 59 anyos, si Bernardo Francisco, 60 anyos, kag Raymondo Ablig. Ini nagaedad naman sang 56 anyos, tanan nagapuyo sa nasambit nga lugar. Sa pagpanguna mismo, aksyon na Fred ni Police Major Jigger Jimino, ang Chief of Police ng Talisay PNP. Akto nga nadakpan ining tatlo nga nagahampang sang tungits. Aksyon na Fred. Na-recover sa ila silip poder ang isa ka set sang playing cards. Ang kwarta nga nagabalor sang 536 pesos nga ginapatihan pusta. Ining tatlo karon yara sa poder sang kapulisan. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:43 kay Jen Biligorio Camilo. Good morning, panamyaw sa Banaya. Si Jonel Camilo kag tataya Juanito Biligorio, mamaya Norma Biligorio kag tanan nga Biligorio sa Comalisques, Baldos Turbila, Dasion, watching sa Kuwait, kay Barayuga Ray, good morning, dira sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto, kay Sinaida Anisito, good morning, pa-shout out nuno sa classmate nga si Star Mayo, sige, kay Imbong Jocampo, nagapangapi, kay Robert Ruma, good morning, may lang nga pag-monitor, dira kay Milili kag Pingping sa kapian, ga monitor ko no. Si Atia Kim Iriman, good morning man. Kay Manjo Arniho, good morning. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Gaaraga.
Sa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona, ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ng alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilod dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa
impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga pata sa pagdala sang balita. Ginhawatang himo sa mga health protocols, you cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Pipila lang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred arestado iring gin-aligar drug pusher sa bypass operation alas 11:45 antak na kagabi sa Purok Kahirop Barangay Singkang Airport diri sa siyudad ng Bacolod. Ini siya ang ginaresto amo si Rosie Guzon, 35 anyos kag nagapuyo ni siya sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Major Jody Puerto. Si Guzon ang natuhang sa mga otoridad nga nagbaligya sang ginasuspetsohan shabu. Siya sa isa ka pulis nga nagpakulo-kulo po sure buyer sa pagpangusisa sa mga kapulisan
na-recover sa iya ining duha ka elongated plastic sachet sang suspected shabu kag duha pa ka big plastic sachet sang suspected shabu. Ang na-recover nga mga drug paraphernalia kag ang ining shabu aksyon na Fred ang igapatigayon man sa examination sa mga kapulisan. Karon siguson ang nahulong karon sa Police Station number 8 kag nagapangutubang sang kaso violation sang Section 5, 11 kag 12 o kun paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Report sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa pagkaroon, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:55. Mabalik kami pagkatapos ini. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod ng mensahe Wala sang hiyadang pilihan Padayon Aksyon Radio Pagkolon nun kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang pilikan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na ngay Sagsag anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:59.
numero 1, upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentar